Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 18, tuig 2020. Akitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day la Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Pila ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nagpatuman sang moratorium sa mga LSIs. Nagampang sang basketball ginadilian sa gihapon sa syudad sa Bacolod. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte gineragway nga misogynist. DOH wala sang na-record nga COVID-19 positive sa mga evacuees. Sa balita international, US FDA ginaprubahan ang pinakaunang nga COVID-19 test kit para sa home use. Sa sports balita, team sang Pilipinas nga maga-compete sa FIBA 3x3 negatibo sa COVID-19 sa Doha. Sa aton balita entertainment, Catriona Gray ginpahanumdum sa tanan nga isa siya kamatuod nga Pinay. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay bago kumain. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, lasay sa 14 kakaron sa detalye nasang mga balita lokal. Madamo na nga mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang nagpatuman sa moratorium sa pagbaton sa mga nagapauli nga local stranded individuals sa kon LSI sa uli nga naprobahan sang Regional Interagency Task Force sa kon RIATF ang pangabay nga moratorium sang banwa sang ilog sa sulod sang 15 ka adlaw. Ini ang mag-umpisa sa Desyembre 20, 2020 tubto Enero 3, 2021. Karon nga daw Nobyembre 18 magatapos naman ang kaduwa nga semana nga moratorium sa banwa sang Manaplam. Ang syudad sang Cadiz ang nagpalawig man sa ila pagpatuman sumugod Oktubre 31 tubtob Nobyembre 30. Nagligad nga Lunes nagumpisa man sang suspensyon sa pagbaton sang LSIs ang La Castellana nga magalawig tubtob Nobyembre 21. Ini nga mga local government units ang nagpangabay sang moratorium agud matagan sang ligwa ang decongestion kag disinfection sa mga quarantine facilities. Ginpatigayon ng mass testing sa mga empleyado sang City Engineer's Office sa syudad sang Kabankalan agud may baluan kung nalatnan man ang mga ini sang coronavirus. Ini kasunod sa pagtaliwan sang Assistant City Engineer bangod sa virus adtong Nobyembre 15.
Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Mayor Pedro Zayco ang testing ginpatagayan sa City Health Office kag mahibaluan ang resulta matapos ang 4 ka adlaw. Dugang pa sang alkalde, ini nga mga empleyado ang naka-home quarantine sa gihapon tubtub wala pa mahibaluan ang resulta sang mass testing. Nagalawom si Zayco nga mag-negatibo sa COVID-19 ang tanan nga resulta agud nga mapabilin ang pagnubo sa mga active cases sa syudad. As of November 17, 2020, ang record sang CHO 42 na lamang ang active cases samtang 7 naman ang mga napatay. So, maulat lang kami sa results na siguro 4 days. Ang usual, duara lang sa ko, no? Sa opisina, taga sa iyabing pamilya, tira sa ilang vicinity sa compound nila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Cabancalan City Mayor Pedro Zayco. Sa iban nga balita lokal, gin-appoint bilang bago nga director sang DILG Negros Occidental si Roslyn Quintana. Si Quintana ng isa ka Career Executive Service Eligibility o ang nagbulo sa nagtaliwan si Attorney Ferdinand Panesa. Antes ma-appoint bilang Provincial Director siya ang nanging Division Chief man sang DILG 6 Local Government Capability Development Division. Ginpanginbula naman sang DILG Region 6 si Quintana sa bago sininga posisyon. Pila sa mga programa nga sa karon ginatutukan sang DILG abang pagbalik pagpatuman sang road clearing operations nga nag-umpisa nagligad nga Lunes nga adlaw. Sa iba niya balita lokal, ginadilian sa gihapon ang paghampang sa basketball sa syudad sa Bacolod sa idalom sa General Community Quarantine o kung GCQ. Ini ang paklaro ni SK Federation President Ayesha Joy Villaflor matapos nga naglapta sa social media ang isa ka poster nga nagasiling nga ginatugutan na ang basketball kag mayar sang logo ka SK. Suno kay Villaflor, base sa iya nga research, ang poster ang indihalin sa ila o kun sa Bacolod kundi gikan sa Baybay City, Leyte. Dugang pa ni Villaflor, ang poster ay kung ay nagtugas ng confusion, ilabi na sa mga SK sa Bacolod bangod wala nabutang sa poster ang lugar. Suno sa opisyal, ang poster ang wala lamang nagalapta sa syudad kundi sa bugos nga Pilipinas. Nanawagan si Villaflor sa mga pamatanaon nga hindi magkumpiyansa bangod nagapabilin sa gihapon ang paandam sa COVID-19 kay nagpangabay nga magsulod sa mga ginapatuman nga minimum health standard. Gin-research ko gini siya Dale, no? Nabalaan ko nga iya ni sa gali isang Baybay City, Leyte. Ila niya gali nga infographic nga ginpagwa, gali kay wala nila ginbutangan bala kung diin nga barangay. Amo na ang nag-cause ng confusion sa mga SK. Ang kabahin sa pagpahayag ni SK Federation President Ayesha Joy Villaflor. Nagapabilin nga bukas sa Bacolod Vendors Plaza para sa mga sidewalk vendors nga sadto na apektuhan sa clearing operation sa may downtown area. Inisunod kay Executive Assistant Ernesto Pineda, Cluster Head on Market, angot sa liwat nga pagpatuman sang road clearing operation sa 2.0. Suno kay Pineda, nahatag na sadto ang lugar para sa mga displaced vendors apang kalabanan sa ila ang wala nagbaligya sa Vendors Plaza. Suno sa opisyal, wala na dapat sang istoryahan kag ini ang liwat na lamang nga ipatuman bangod ini ang ginkasugtan na sadto. Ang Vendors Plaza ang may kapin 500 ka mga pwesto nga may kadakuon nga 1 feet by 1.5. Ginatugyan naman ni Pineda sa mga displaced vendors ang desisyon kung magabaligya sila o kung hindi bangod stricto na nga ipatuman sang City Legal Office Enforcement Team ang pagpanghawan sa downtown area. Inanunsyo ni Mayor Evilio Noradia nga ang Business Permits and Licensing License Office o BPLO ang mga patigayon sa mall campaigns nga BPLO on the go para buligan ang mga negosyo nga magpreparar antes ang pagproseso sa ila 2021 nga business permit. Sa statement, ginpahayag ni Noradia, tuyo sang syudad nga mapahapos pa ang pagpag-angot sa mga negosyo sa LGU para sila ang mabuligan kag mapadasig nga economic recovery program sa Bacolod. Suno kay Stella Rose Rayos ang pamuno sa BPLO, mag-set up ang natatapan sa help desk sa mga mall para magsabad sa mga pamangkot angot sa business permits kay maghatag man sa application forms para sa 2021 nga business permits para sa mga may dala nga photocopy sang ila 2020 nga business permit. Ang BPLO ang ayara sa SM City sa Ayala Malls Capital Central kag Robinson's Place sa Nobyembre 18, 19 kag 20 o kun 20. Gaisano City sa 888 kag sa City Mall sa Singkang sa Nobyembre 24 kag 25 kag sa City Mall sa Mandalagan, Lopwest Mandalagan kag Lopwest East sa Nobyembre 26, 27 kag 30. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time para sa complete management.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nagkaroon sa detalye na sang Balita National. Again, palampas na lamang ni Vice President Leni Robredo ang akusasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala siya sang may ginhimo para pagbulig sa mga biktima sang bagyo sa Pilipinas. Suno kay Robredo, diretso sang Presidente nga magpalayag sa iyong opinyon. Hag hindi man niya kinahanglan nga depensahan ang kaugalingon matapos nga ang publiko ang nakahibaluman sang matuod. Samtang ginaragway ni Robredo si Duterte nga misogynist o kon persona nga nagakontra sa babayi kasunod sang komento sang presidente nga hindi siya makasarang bilang presidente. Nagpalabot sang suporta sa Senators Kiko Pangilinan kag Leila de Lima sa kay Vice President Leni Robredo matapos iniginlaslasangan ni Presidente Rodrigo Duterte kay ginakusahan nga mong sa likod sa hashtag nasaan ang Pangulo. Ginupda ni de Lima ang paglaragway ni Robredo nga misogynista ang presidente kay ginpahayag nga hindi na akto sang isa ka presidente ang ginahimo ni Duterte. Samtang ginpahayag ni Pangilinan nga mas maayo na lamang nga magtutok si Robredo sa iabulig sa mga biktima sang typhoon kag hindi na pagsapakon ang akusasyon sa presidente bangod ang publiko nakakita sang iya nga ginahimo. Ginpasiguro ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala sang bisan isa ka evacuee nga ginpaidalom sa antigen test ay nag-positibo sa COVID-19. Ginhimo ni Vergere ang anunsyo matapos nagpatigayon sang testing sa evacuation centers sa
sa mga evacuees nga nagbatsyag sang sintomas sa sang virus. Magluwas sa testing ang DOH ang nag-deploy naman sa Health Emergency Response Team sa mga lugar nga apektado sang bagyo para sa COVID-19 surveillance, medical, sanitation kag mental psychosocial support sa mga biktima. Pangunahan sa DNR kag DPWH ang task force nga nagatuyo nga mapadasing ang rehabilitasyon sa mga lugar nga gid-igo sang bagyo sa Pilipinas. Sa DNR Secretary Roy Simato kag DPWH Secretary Mark Villar ang mag-chair sa Build Back Better Task Force kag hindi sa Executive Secretary Salvador Medialdia base sa inisyal nga anunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque. Suno kay Roque, kung rehabilitasyon na paghahambalan ang mga naguba nga dalan, taytay kag mga buildings ang pagatutukan sa DPWH, samtang DNR naman ang may hibalo kung may mga bagyo kag climate change. Una nga gid makamalawot ang pagtukod sa task force bagud mayara naman sa gobyerno ang gobyerno sa National Disasters Reduction Management Council. Una nga nagapilar si Roque nga hatagan sang tsansa ang ini nga plano. Aksyon Balita Evening Edition. Sa Media Action Radio Philippines Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkululun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Salita sa ngaton balita international, ginaprubahan sa US Food and Drug Administration ang pinakaunang COVID-19 self-testing kit para gamiton sa balay nga magkapagwa sa resulta sa sunod lamang sang 30 minutos. Ang single-use test nga ginhimo sa Lucira Health ang ginatagan sa emergency use authorization para gamiton sa sulod sa balay pagi sa self-collected nasal swab samples sa mga individual nga nag-edad 14 kag pasaka kag maya ginasuspetsuhan sa COVID-19 sa ila healthcare provider. Aksyon Balita, Evening Edition. Sa sports balita, all systems go na para sa Manila Chooks TM squad matapos nga may negatibo na ang RT-PCR test results sa Doha antes ang FIBA 3x3 World Tour Doha Masters. Negatibo nga resultang nabaton Nanday Joshua Munzon, Alvin Pasaol, Troy Raika, Santi Santillan kag team photographer nga si Jerome Ascano. Wala pa na release ang FIBA ang resulta sang 13 kaiban pang mga teams. Subong adlaw Miyerkules, ginatugutan lamang ang team sa Pilipinas nga magtener sa hotel. Sa masunod nga adlaw, ginapaabot nga pagkuha ng organizers ang grouping sang tournament kag itinerary sa masunod nga duwa kadlaw. Ipatuman man ang venue hotel nga protocol sa tanan nga teams. Ang kompetisyon ang patigayunon sa Al Garrafa Sports Complex. Aksyon Balita, Evening Edition. Kag sa aton balita entertainment, gin panumdum ni Catriona Grace sa tanan nga isa siya ka matuod nga pinaya. Gin-post sa Miss Universe 2018 sa iya nga Instagram story ang paghatag sinisang emphasis nga Filipina sa litrato sini sa damlag lamang pageant sa Miss Universe Colombia 2020 sa diin siya ang nagserve bilang judge.
Madabo ka netizens ang nag-react matapos nga ang host sa pageant nagpakilala sa kay Catriona nga nagdako sa Australia apang ginrepresentar ang Pilipinas pagkatapos mag-star sa pila lamang katuig sa pungsod. Aksyon Balita, Evening Edition. Action Radio Philippine, Standard Time, lasay sa 39. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules sa Nobyembre 18, 2020. Saliwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon